Mga kapuso, bangkay sang Ilongga OFW nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang Iyakwarto sa Abu Dhabi sa UAE. Nagabot na sa Iloilo City. Pamilya padayon nga nagahulat sang hustisya. Si John Sala nakatutok. Matapos ang 20 katuig nga pagpangamo sa Abu Dhabi, UAE, sa baylo nga kasadyang magsugalaw sa OFW nga si Mary Jill Muya sa nag-abot ini sa airport sa Iloilo kagabi. Paghilibion sang iya pamilya ang nagsumalang sa iya. Inibangod isa na inikabangkay sang makapauli. December 31, 2025, nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang iya ginatiniran nga kwarto sa Abu Dhabi si Mary Jill. Tubtub subong, hindi pa klaro sa pamilya kung ano ang ginkamatay sini. Ginaproseso pa sa isa ka funeral home sang bangkay ni Mary Jill antes nga dalon sa ilabalay sa barangay Kubay Haro, Iloilo City. Tungod sa aras sa freezer, ginaulat pa nga antisibal sa maron. Ayambal sa amon sang OWA nga basi madugayan ang forensic report. So nagdesisyon kami nga ipauna na lang anay ang body remains ni mama. Nagapasalamat ang pamilya Muya nga nakapauli ng bangkay sang Ilongga OFW abang padayon sila nga nagapanawagan sa hustisya. Mga kami nga mabalaan namon kung gid man ang kamatuoran kagang cause of death ni mama bala. Kay wala pa kami may ginakaptan subong gid pruweba nga kung gid man ang natabo kay mama. Una na nga nagpasalig sa bulig sa pamilya ni Mary Jill ang Overseas Workers Welfare Administration Region 6. Ginaproseso naman sang pamilya sini ang mga dokumento kag requirements angot sa bulig pinansyal nga babaton sang iya pamilya gikan sa gobyerno. Upod kay Hansi Sherto, John Sala, 1 Western Visayas.